Isyo gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato mga panguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, dugang nga 10,000 ka vials ang Sinovac vaccines na baton sang Negros Occidental. Kamalak Bacolod, magapatigan sang satellite registration. Sa balita nasyonal, palayag ni Duterte nga arestuhon ang nagapabalibad magpapakuna, legal suno sa kay Panelo. 3 ka petsa ginasistron sang DepEd sa pag-umpisa sang klase. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hunyo 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ni. Yes, good morning mga ka-aksyon. Aksyon Eden, may aga. Yes, happy fiesta sa Happy. taga Barangay Punta Taytay. Kuhan ng Biray, San Juan. Biray na. Biray na. Ano na siya? Oo. Happy San Juan de Bautista ba kung wala COVID action boy mugtas naman yung mga nagakadto sa trabaho mo kay mapuli sila dan Yeah. mabasa sila sang basyahanay. Basyahanay na yan. Oh. So, Oo. duman ko na ma-eskwela ko. Nagbalik ko kay... Basa kay hindi ka makapangakig kay ti. Pero hindi subong pwede. Wala subong wala gid activity subong action boy sa barangay Punta Taytay kay lockdown. I mean sirado ang mga beaches, beach resorts, kag mountain resorts diri sa syudad sa Bacolod. Not only in Punta Taytay action boy, but tanan nga resorts. Okay. Happy San Juan. Of course, good morning, Sir Alex Fuentes, Magos, good morning, watching from Hinubaan. And of course, ang mga taga-Alagad Radio, dira man. Kay May Stofago, good morning man. Kay Athea Kim Eriman, hello, good morning. Ma'am Homa Lomina, good morning man. Kay Michael Joseph Hilado, good vibes Thursday mga ka-aksyon. Action boy kag Mami Eden. Bata ko na siya guro ay. Ga-monitor lang di always sa handumanan samtang gapangape. Keep safe gid sa tanan. God bless. Salamat. Ikaw wala pa da si ma? Sige. Kay Magos, happy San Juan Liwat. Hambal ni Alma Enriquez Alagonia. Good morning sa inyo watching from San Pedro, Laguna. Yes, Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning mandra. Kag kay Kagawad M. Saboso, maing aga. Kagawad, good morning. Kirtiya, bigyan ni si Kagawad. Yung... Dumalimtan mo pa si... Yes, so natin bigyan gwasakon kung sino ang ang watcher. Ang watching. Kung gagawa na diya. Ano ang imo yaman? Islin na lang yung mga cellphone. Kung wala gagawa, kaya sa ano niya mo, nang gaano ka guro, view ka as boy Duran? Is watching with you ang gagawa? Ang kuya, from ano, kuya mo from... sa aton nga, no? Oo. Ako kay ano man may post, hindi ko hindi ko basta ginatulog. Sige lang. Sige Kay Michael Joseph Hilado, ako ang nadula mga bata, Mami Eden. Ay la. Oh my goodness. Sinong amay? Abi, pakilala sa ako ng amay? Sakay Neng Judy Kalubihan, utod galing niya ako, no? Makita mo da? Neng Judy Kalubihan Arostike. Nan. Sa Barangay Bata sa Goldcrest. Kay Feli Morales Coelho Aliesa. Yes. Good morning man. Lucila Perartilia sa inyo kay sa mga good morning kuno sa inyo kay sa mga mangunguma sa
Negros. Mga mangunguma, okay. Sakay Jonah De Vera. Sige, it's my new habit to watch you guys after our work. From Maryland. Maryland, USA. Kay Jonah De Vera. Maryland, a little lamb. Ay, Mary had a little lamb. Sabi ko, Maryland, a little lamb. Okay. Good morning, Dra, kay amigo to Ed Pregua. Kapitan Ed Pregua, ABC President sang Banwa sang Isabela. Sige, always hindi siya nagpamati kag nag-view sa ato, no? Kap, morning, Dra, kaga kumusta lang, no? When sa Pahan Koni, watching from Makati City, kag kay Diding Alohamiento. Good morning, Dra, sa inyo, no? Kag ibang karon naman, ha? Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na kaligad sa takdang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Nag-abot kahapon ng adlaw Hulyo 23 ang dugang 10,000 ka-vial sang Sinovac vaccines para sa Negros Occidental. Ini ang nasulod sa 7 ka mga boxes nag-abot sa Bacolod Silay Airport alas 8:30 kahapon sa aga. Kagindala sa cold room facilities ang gobyerno probinsyal. Ang bakuna ginapadala sa gobyerno nasyonal paagi sa Department of Health. Ini ang pag-ausaron sa nagapadayon nga province-wide vaccination sa Negros Occidental. Una dirigin pahig ni Governor Bong Lacson nga may maayo na nga vaccination compliance ang probinsya bangod sa province-wide vaccination nga ginumpisahan sa Hunyo 17. Nagalaom ang gobernador nga may madamo pa nga bakuna nga mag-abot sa masunod nga adlaw agud malambot na ang ina-target nga herd immunity. May schedule naman ang Comelec Bacolod para sa satellite registration. Sino kay Attorney Katrina Kanya, Comelec Bacolod Election Officer, magapatigan sa satellite registration sa Hunyo 25 to 26 sa SM City Bacolod. Hulyo 3 naman sa City Mall Mandalagan kag Hulyo 9 kag 10 sa SM City Bacolod. Dugang pa ni Kanya, tuyo sini nga mas mas magdamo pang registrants kag sabat ini sa mga pangabay sang iban ilabi na nga hindi pa makapatigayan sang barangay satellite registration bago dapat nga wala sang minor record nga COVID positive sa barangay sa nakaligad nga 14 dias. Ginklaro man ni Kanya nga sirado ang Comelec Bacolod office kung may schedule sa satellite registration. Paramdam ni Kanya nga dalo na mga kinahanglan nga dokumento kag ipasiguro nga masunod ang health and safety protocol. Samtang istrikto nga ipatuman karon nga adlaw sa Bacolod City Police Office ang Executive Order number 32 agud mapungga na pagdagsa sa tao sa mga mountain kag beach resort sa syudad sang Bacolod sa pagsaulog sang San Juan akong pestahan ni San Juan de Bautista. Una dirigin mando kagin pangabahin di Bacolod City Mayor Villo Bing Linardia ang pagpasira sang beaches kag mountain resort sa pagsaulog sang kapestahan ni San Juan. Tuyo sinigod balikawan ang pagdamo sang tao nga posible halinan sang liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, ginmanduanan ni Bacolod City Director of Police Colonel Manuel Placido ang mga hepe nga pabakuron ang Police Visibility Patrol sa mga lugar sa diin madamo sang tao. Sa iban pa nga balita, lokal naglabot naman sa 261 ka barangay sa Negros Occidental ang indeklarar nga drug cleared sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Sa ika-28 nga deliberasyon sa Regional Oversight Committee, nadugangan sang 3 ka barangay ang probinsya nga gindeklarar drug cleared kag ini ginalakipan sa barangay Magbalyo sa syudad sang Kabadkalan, barangay Deliciosa sa Banwa sang Ilog kag barangay San Jose sa syudad sang Sipalay. Sa Wikipedia Negros Occidental Head Nicolas Gomez, plano sa ahensya nga i-rekomendar ang syudad sang Sipalay bilang drug-cleared LGU matapos nga wala na sang barangay ang syudad nga may presensya pa sang illegal nga droga.
Nakumpiskar sa kapulisan ang masobra 60,000 pesos ang mga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa isa ka babae sa bypass operation mula 7 media ang takna sa itong Martes ng gabi sa San Juan Tunga, Barangay 5, Ciudad San Carlos. Ang nadakpan kikilala kay Maria Danila Almaras, 39 anyos, kag residente sa among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Bayan, ang hepe sa San Carlos PNP. Si Almaras ang nakabig bilang street-level individual kag hayag nga nagabaligya sa illegal nga droga sa among nga lugar. Ginkilala naman kag ginkuha na sa Martes nga adlaw sang tatay ni John Ray Pahayahay ang iya bangkay nga amo ang napatay sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang 79th Infantry Battalion sa sitio Ikugan, Barangay Minapasok, Banwa, sang Calatrava. Sa Calatrava Chief of Police Major Roberto Injapid Jr. wala na gindala sa hospital ang bangkay ni Pahayahay para sa post-mortem o kung iban pa nga physical examination bangon ingagaw palubong sa pamilya. Dugang pa ni Injapid sa panaysayan sa mga barangay officials kay iban pa nga pumuluyo. Ginaligar nga miyembro sa armado nga grupo si Payahay sadto ka imbulbado sa pagpangilkil. Ginako naman sang amay nga mayara kag nagdala sang armas luthang ang iya sining nga bata. Naglambot na sa 61,773 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 579. Nadugangan sa 163 ang probinsya sa Iloilo, ginasundan sa siyudad sa Iloilo nga may 104, Aklan nga may 92, Negros Occidental nga may 71, siyudad sa Bacolod nga may 59, Capiz 49, Antique 36, kag Guimaras sa 5. Samtang 1,007 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 48,762 kag 13 naman ang bag-o nga napatay kag nagdangat na sa 1,404 ang death toll. Ang Western Visayas may 11,588 kaktibo kaso sa COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, nakabato naman ang 19 ka mga pamilya nga biktima sa sunog sa Purok Riverside, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, sa duha ka separado nga financial assistance. Sa Congressman Greg Asataya, gin-turn over isang iya talatapan ng tag 5,000 pesos nga ayuda sa 17 ka pamilya nga ang ila balay ang totally kag partially damaged sa sunog. May doon naman ka pamilya nga renters ug sharers na nabaton sa tag 3,000 pesos. Samtang nagbato naman sa parehas nga tag 3,000 pesos nga ayuda ang 19 ka mga pamilya nga biktima sa sunog, gikan naman sa negosyante nga si Ian Manuel Los sang Grace Pharmacy. Palayag ni Presidente Duterte nga arestuhon ang nagapamalibad magpabakuna legal suno kay Panelo. Sandang 3 ka petsa ginasosyon sang DepEd sa pag-umpisa sang klase. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasa ito naman. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Aksyon niya nagkapalaplag sa kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio. Yes, good morning, Danay Action Boy Liwat, no? Good morning kay Colonel Rodolfo Castil, nagapamati. Yes. Nag-chat kami subong Kumusta siya? Abo, kumusta siya? Okay lang, ato siya sa AKG, nini siya wala mo. Anti-kidnapping group dito sa may, din siya gani subong man. Sa din. Sa Bicol. Okay. Yes, oo. Hindi na siya Sige. pwede ka balik PD mo, kay pang-command group na siya. Okay, sige. Good morning, Dra, kay Michael June Season. Ay, naputang kaliwan, nagliang kwa niyo, si Shalala. Oo, si Shalala. Amo na siya Ay, kwa, nagwa no? ang akon nga Facebook ha. Ha? Nagwa ang Facebook Live. Sino gatandog? Sino di mo tupad na di tandog ni Ma? Ang nagwa nga, no? Sino tupad na di nga tandog sa Facebook? Nagwa siya. Oh, sige. Kay Feli Morales alias, of course, Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Alex Montesa, kay Christine Menyas Villalobos, kay Ronnie Villanueva, no? Dira sa good morning kuno sa HMA Medical Specialty Center, no? Dang Dison Tirol, sa Canlaon City. Kag ginagreet man ni Alex anday Ma'am Van Mayo. Yes. Dr. Matt Mayo, my buddy. Yes, your body. Si Jinky de Alagdon sa dinganin sa TSB. Phoenix, USA. Ay, abi ko kung taga Phoenix, diin USA. siya. Nasa Arizona, no? Kag of course sa iladira ni Mrs. Alvarez sa Barangay Tangog, no? Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo, Good Luing. morning, ma'am. Lapit na lang Saturday. Ala, Ay, Allah. joke. Si Kwanto, si Teacher Romela, ha? Kasi malipat ka, ha? Teacher I-remind mo Romela, siya. kasi may hara ka da. Kasi malipat ka, i-remind mo siya. Perfect. Gabi ba? Galing ka mag-amo ng sitwasyon, malipat na si Teacher Romela, ikaw hindi ka malipat eh. Eh, hindi ka din manapat. Correct. Kasi syempre, hatag na gitna. Andrea Amanda Jaime, Cielo Billones Arevalo. Good morning man sa Hinubaan dira. Nagapamati sa aton mga kaigsuunan sa Hinubaan. No? Kag sa Alagad Radio. Yes. Mary Grace Mongcal Cabalfin. Good morning. Untam yun niya lang sa mother niya. Nanay Lukring Rojo. Kag Mongcal family. Good morning man. Good morning. Sige, go. Si Kadadan, kay... Russell Gomez. Nag-out di ako niya. Nadaraan ako kay Rebecca Medalya. Sige, go. Rebecca Medalya, good morning. Tamyan niyo lang ko na si Tatay Totong Baliares. Good morning, Tatay. Kay John Vicente, hi sir, ma'am. Good morning pa kay Greatman family niya ko na sa Himam Island City, Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Haminan Capi. Salamat. DJ Kuya Arcoyo, Rebatado Jeffrey, good morning. Kay Ma'am Chona Cordero, good morning man. Say man kay Suzette Alunan, good morning. Stay safe and God bless. Henry Ford, Waiko Havilio, shout out. Idol from Madridejos, Bantayan Island, Cebu. Madridejos. Oo, salamat. Uy, hamba ni Ma'am Luisa Mel. This afternoon, ara kami da. Sa diin ka mo, ma'am. Kaya tol-tulon ako joke. Sa diin ka mo. Si Zet, ay kung hapon, galing ma'am, wala na kami. Ga-adjust. Mas mayo na lang ako sa Saturday. Ga-adjust nila Hindi sa pwede nga i-meet mo lang siya karon sa hapon. Sige. Hindi Kaya man, sleeping time ko biyo. Kaya kapataas mo daan mo. Actually, isa sa mga bisyon ni Aksyon ni Denise, tulog eh, no? I'm deprived of sleep. Kaya Martin Aliling, good morning. Watching from Imos, Cavite. Hello. Salamat. Kay Pilton Lipura, good morning. Monitor lang sila ko no sa may
Pasay City. Madamo gid nga salamat. And of course, sa 56,000 viewers naton sa Facebook Live, madamo gid salamat. Grabe ka aga pa sila pa. Amak mo 56,000. Ti ang in kaso por kaso karon nga tulog kaya ti Ti kabalo ka na na. Kabalo ka na na. Kabalo na ko na nga pukawon da ka kay tulog mo. Ay amo na. Alang mo man nga pukawon nga bugtaw. Correct. So pukawon ka. Kaba. Total daw katultol man ko to sa inyo balayan, ha? Oo. Di ba duga pang deliver ka man gid? Hindi sa tultulan ng balay ganito. Basta magtalang ko lang. Yes. So para hindi ko magtalang, hindi lang ko to magdulong. Ay, amo na. Basta okay lang, hindi mapanos. Pwede mo lang din sa table ko. Galing ko namin. Hindi ako Saturday. Oy, gina-look forward. Bala ni Buntit. Bala ang, ang ibos. Kaya ulihin na sila gali kabalo. Nga, ginadulungan ta di. Kis aga-grab pa sila. Gasto pa ko, no. May ibos mo lang gali. May kutsinta. Kaya mo na nila ginapamakan. Diba pa ko na ni Buntit ng Sabi ko, mabal ka. Lain naman na sa Saturday, Sabi ko, mamo ka naman. Basi panampunan niya na. At least maputi ba tayo, hindi lang kalamay yung muskubadong panampunan niya. Kay Cheche Morales, kay Giselle Franco. Good morning dira sa imo. Ray Baryoga, good morning. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, RSB. RSB? DSB gali, DSB. RSB, Don La Salvador Carlota. Benedicto. RSB Roberto Benedicto. Tama na. Kilala mo si si Tiyan na ito, galing katawagan na to. Karon ba hambal ko ba karon? Ay, karon, gali. Magsiling ko nga galing ko apon tomorrow matawag ko alang-alang pag alas 6 nawag ko dayon. Sige. Tungog po na ini. Abi ko be, tomorrow may not come, do it today. Arman Regalado. Good morning man. Dira sa imo. Oy, Tito Shelo Arevalo, good morning. Bana ni siya ni Teacher Romela Arevalo. Siya nagkomento yaw. Si Tito Shelo Billones Arevalo, good morning. Okay. Kay Teacher Romela dira. Salamat. Sabi sa ngalan nino Cielo. Oo. Cielo de Luna. Mga muna sa unab lang. Sino na si Diluna? Di mo naman na ipangkuha. Di mo naman ipangkuha. Yung Arevalo na gani pilido. Yung may Diluna kapag yan may naman. drama gali sa una nga Flora del Cielo. Amo na. Dire sa Ang cielo is heaven. Ang buta? Heaven na siya. Ano balaan kuya? Ako na yung shelo. Yan ang... Ng ice? Hindi Talaka. Yellow. Instrument. Cello na iya. Cello. Ang cielo ya is heaven. I-check mo ko ron Heaven is a place on earth. May drama na sa unang Flora del Cielo. Wala pa makakumpas ang kamot si JM. May kanta pa na sa una. Nga ano? Flora del Cielo. Amo na. Kakatamis gid sinangalan mo. Amo na. Na. Shallow is a very versatile word. It can be used to talk about the weather or in a religious context. Okay. So, Shallow can also refer to heaven or God. Siling ko na si Imo Ay, abi mo lang sa akong ko na. Sige, standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:25 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginunsister ni Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga legal ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestohon ang mga pamaliban nga magpapakuna batok sa COVID-19 tuhay sa panindugan sa Justice Department. Ina-reaksyon ni Panelo sa palayag ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ang presidente nga isa man ka abogado nakahibalo nga ang pagpapakuna isa ka legal choice tungod kinahanglan ang pagpasugot sa isa ka persona antes pa bakunahan. Apang gipahayag ni Panelo nga nasaad sa Article 2, Section 5 ka 15 sa Konstitusyon nga kinahanglanon para sa ginatawag nga demokrasya nga ipabilin ang kalinong kakataway, proteksyonan ang kabuhi, proteksyonan kag pagpatibong sa kinamatarong sa tao para sa ikang lawas kag health consciousness sa kada isa. Ginsustyon sa Department of Education ang mapet sa Agosto 23, Setyembre 6 o 13, agod buksan ng klase para sa school year 2021-2022. Apang inklaro sa DepEd nga final school calendar sa sining school year, ang magadepende gihapon sa pag-aprobad ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa sa DepEd, ilaman pagkasunod ang mga desisyon ni Duterte sa pagpaiway sa implementasyon sa limited face-to-face classes sa low-risk areas bangod sa peligro sa mas makalalaton ng COVID-19 variant sa Pilipinas. Luyag ipasiguro sa DepEd ang kalawasan sa 27 milyones ka mga learners kag masobra 840,000 ka mga manunudlo gani kinanglan nila nga magsunod sa professional assessment sa Department of Health, IATF kag desisyon sa presidente. Ginpahayag naman sa Commission on Human Rights nga mahimo magresulta sa pagpangabuso kag diskriminasyon nga ginaduso nga segregation sa nabakunahan kag wala pa sa mga establishmento komersyal. Suno kay CHR spokesperson Attorney Jacqueline Andigia sa piyak nga damo pa sang kinahanglan himuon agud mapunggan ang paglaptas sang virus apang hindi ini ang iyanakit-an nga solusyon. Ginapabura naman sa CHR nga talakayon kag tun-an liwat ang ginaduso nga pulisa sa tuyo nga maproteksyonan ng publiko sa COVID-19. Ginanunsyo naman sa Department of Health ngayara na sa low risk ng Metro Manila kung COVID-19 ang paghahambalaan matapos ng padayan ng ganubo ang kaso sa Capital Region kaapang 4 naman kariyon ang namonitor nga nagasaka ang kaso subong man ang bed occupancy rates ng mga ini. Ang 4 kariyon ginalakipan sang Caraga, Region 6, Region 11 kag Region 12. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman nagapakita sa datos nga mahinay ang pagnubo sa kaso sa Metro Manila matapos ini nagplateau. Sa karon naga-average ang Manila sang 685 ka bagong nga kaso sa kada adlaw halin Hunyo 16 to 22, mas manubo sa average sini nga 825 sa tung Hunyo 9 to 15. Target sa DOH nga mapanubo pa sa 500 ang kaso sa COVID-19 sa Manila agud malabot ang pre-ECQ levels. Ginpalayag naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga 81 ka kaso kriminal ang ilang ginauyatan karon ang utini sa mga napatay sa ginapatigayon anti-drug operations. Kag igapay-dalom na sa preliminary investigation sa Department of Justice. Suno kay Guevara, madugangan pa ini samtang nagpadayon ang pagtuon sa gintukod nga task force sa among mga kaso. Duha man ni Guevara, importante nga makooperar ang pamilya ka matistigo kung mapatigayon ang hearing sa korte. Pasiguro ni Guevara nga padayon ang pag-review sa mga kaso nga may mga napatay sa ginpatigayon nga operation batok sa droga. Sa katapusan nga balita national, kabin sa 120,000 ka mga nurse ang wala sa employment records sa Pilipinas. Sunod kay POE Administrator Bernard Olalia, mayara sang 602,000 ka mga nurses nga narehistro sa idalom sa database ng Human Resource Bureau sa DOH. Kapin 183,000 naman ka mga nurse ang nagatrabaho sa public ag private health facilities, samtang 350,000 ka nurses ang nagatrabaho sa abroad. Sunod kay Olalia, ining kabangdanan kun nga ang National IATF ang nagpatuman sa temporaryo nga suspension sa deployment sa mga nurses. Dugang pa ni Olalia, ginapaabot sang gobyerno nga mas madamo nga mga pungsod ang interesado sa bilateral agreement para i-deploy ang mga Pinoy nga health workers. Lakip sa mga nagpanguna nga destinasyon sa mga Pinoy nurses among United Kingdom, Saudi Arabia, Germany kag Japan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29.
Happy birthday Landra kay Ma'am Jean Historia Mugar, Asang Medal Elementary School halin kay Tito mo Edwin Pantaras. Happy birthday to you. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.